Sa number 9, marine pollution exercises sa kadagatan sa Bacolod City ang insugura na subong adlaw. Ang pagbungguanay sa duha ka mga sakayan nga nagresulta sa pagkasunog kag pagkanugdang sa isa sa mga vessel ang eksena sa gipatigayon nga marine pollution exercises ang Philippine Coast Guard upod sa Japan kag Indonesia Coast Guard sa coastal area sa Bacolod City kainasang aga. Dili gipakita sa Coast Guard ang kapasidad sa firefighting kag search and rescue operation. Sa bulig sang aerial kag sea assets ng Japan kag Indonesia Coast Guard, mas nangin madasig ang pagresponde ilabi na sa bahin sang oil spill recovery kag containment operation. Kabahin sa katapos ang international observers nga napabilib sa kapasidad sa maritime exercises si Lieutenant Commander Benjamin McIntyre Coble sang US Coast Guard Pacific Area. Ginapabot niya ang dugang pang mga international cooperation kasubong sang Marpolex agud mas mapangapinan ang tagsa ka mga pungsod ang kalalawran kag dunang manggad. Ang Marpolex ang may tatlo na kadekada nga ginapatigayon sa tunga sang tatlo ka mga pungsod. Planning this exercise and executing it, this is a testament to months of hard work that they've performed, and I cannot stress how pleased I am as a representative of the United States to be able to participate in this. This is a solid effort. I think anytime you bring in the militaries of 3 allied nations, you introduce a lot of complexity. And I think what the Philippines Coast Guard has done really well is been able to manage that and still put on a very productive and fruitful training evolution.